Mga kapuso, duha ka low pressure area na ang ginamonitor sa pag-asa sa sulod kagwa sa Philippine Area of Responsibility. Ang yara sa gwa sang PAR, ulihin na siplatan sa kalayoon nga 2,895 kilometers na sidlangan sang extreme northern Luzon. Manubo ang tsansa sini nga makaapekto sa pungsod. Apang ang yara sa sulod sang PAR nga LPA, ulihin na siplatan 170 kilometers na sidlangan sang Virac, Catanduanes. Manubo sa gihapon ang tsansa sini nga mangin bagyo apang posible nga padayon nga magpalapit ukon maglabay sa Luzon sa mga masunod nga inoras kag inadlaw. Padayon nga magbantay sa updates. Magluwas sa LPA liwat nga magpaulan ang habagat sa pila ka bahin sang pungsod. Base sa datos sang Metro Weather, may tsansa sang lapta-laptang ulan sa Capiz, Iloilo, Aklan kag Negros Island Region. Mabaskog ang ulan sa pila ka lugar gani mangin handa sa gihapon sa baha o kon landslide. May tsansa man sang ulan sa iban pang bahin sang pungsod.